Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:59. Aksyon! Balita Evening Edition. Magatulong sa inyo sa mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Desyembre 22, tuig 2022. Akong inyong atag balita Action Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa mga balita lokal. Tatlo ka mga miyembro sang pamilya patay sa massacre sa Negros Oriental. Kapitan Rifes ang Barangay 21 sa Bacolod nagtaliwan na subong adlaw. Sa balita national, 20 milyones nga balor sang smuggled onions halin sa China na intercept sang otoridad. Senator Tolentino nag-file sang hagna para sa 2 ka tuig ng military kag police training sang mga estudyante. Una sa balita! Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang 3 ka mga miyembro sa isa ka pamilya matapos ginampusan sang matigang nga bagay sa may sitio Cambilo, Barangay na Handiga, Banwasang, Zamboanguita, probinsya sang Negros Oriental. Ang mga biktima ang kilala nga Sanday Pedro Catalonia, 70 anyos, Servana Catalonia, 65 anyos, kag Marites Catalonia, 43 anyos, kag tanan residente sang amuman nga lugar. Ginpahayag ni Police Major Antonio Habar ang public information sang Negros Oriental Police Provincial Office kon Norpo. Mag-asawa Sanday Pedro kag Servana samtang bata na Manila si Marites. Ginpahayag sini nga ginampusan sang matigang nga bagay o kun baratiya ang 3 ka mga biktima sang wala pa matumod nga mga suspect antes nga ginkawatan ang ila puloy-an. Nadiskubrihan ng krimen matapos magpauli sila puloy-an ang batang lalaki sang mag-asawa nga si Richel Catalonia. Nakita na lamang nga nagahamyangon sa dutang 3 ka mga biktima kag wala na sang kabuhi. Natukiman man ni Richel nga wala na ang masolosobra 20,000 pesos nga kwarta kag personal nga gamit sa mga biktima kag nakayag naman ang sulod sang ilang puloy-an. Pagpangawat ang nagapangunang motibo apang blanco pang kapulisan sa motibo sa likod sang krimen. Pero possible po ba, sir, na matagal na nangyari yung pagpatay, sir, no? Yes, sir. Posible yun, sir. Kasi yung mga kapitbahay, wala naman silang napansin na sir. Medyo nagkagulo doon. Kaya malamang medyo may sir, ilang oras na yun nangyari. Nabatian si Police Major Antonio Habar ang public information sang Negros Oriental Police Provincial Office. Sa iban nga balita lokal, pilason sa 26 anyos nga babae matapos ini ang ginbuno sing sa kalalaki kag ini ang naigo sa tuong nga bahin sang iyang adughana. Natabong insidente tak na alas 7:20 kagabi Miyerkules nga adlaw Desyembre 21 sa may beach resort sa may barangay Claro, Banwasang, Binalbagan. Ginkilalang biktima sa kay Aiza Reyes, isa ka entertainer kag residente sang sitio Cavite, Barangay San Chodoro, Binalbagan. Samtang ginkilala naman ang suspect sa kay alias Moron Igmasin, legal ang edad, kag taga sitio Tapok, Barangay Claro sa Muman nga Banwa. Base sa reports ang Binalbagan PNP, ginapatihan nga hubog si Igmasin sang ini ang nagpadulong si sa beach resort sa may Barangay Claro. Sa diin nakita sini ang biktima kag ginhagad sini nga mag-upod sa iya. Sunod sa kapulisan, nagpamalibad ang biktima nga mag-upod sa suspect. Rason kung nga naakig ang suspect kag ginbunong biktima gamit ang isa ka matalong nga bagay. Ginpahayag naman ni Police Major Eliande Rebus Kilong Hepe sang Binalbagan PNP nga daan nga hiligot anon sa tunga sang suspect kag biktima ang ginatanaw nga motibo sa pagpangbuno. Sa karon at large ang suspect samtang padayon pang ginabulong si sa hospital sa may siyudad sang Kabangkalan ang biktima. Ara naman sa lugar sa Canmoros, sa lugar sa PC nga golpe lang sa gisulod sa gipuno nga wala sang kaigong rason. Pero mga grudges nila sa una may ara na siguro. Okay.
Nabatian ng tingog sang hepe sang Binalbagan PNP si Police Major Eliende Rebusquillo. Sa dugang pang balita lokal, nagbisita sa Police Regional Office 6 sa PRO 6 si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. kahapon Merkules sa Desyembre 21. Ginpahing ni Police Major Mary Grace Socorro Borio ang spokesperson sang PRO 6. Si Azurin ang magatener sa mga syudad sang Iloilo sa sulod sang duha ka adlaw. Ginbisita man sang PNP Chief ang duha ka mga pulis nga pilason sa engkwentro nga nagluntad sa may barangay Aningalan, Banwasang San Remigio, probinsya sang Antique. Nagbigad nga Disyembre 11. Ang mga pilason mo sanday Police Corporal Jomer Clamor Yemuyan kag Patrolman Danmer de la Cruz. Ginatagan ni Azurin sa nayamuhan kag de la Cruz sang medalya ng sugatang magiting. So nag-visit siya sa atong wounded naton bala nga duwa nga sa encounter sa Antique. So nag-extend man siya sang financial assistance from the national headquarters kumaga siya gid nagdulong dito sa may Qualimed Hospital. Nabatian ang tingog sang spokesperson sa PRO 6 si Police Major Mary Grace Socorro Borio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pang balita lokal, king klaros ni Progressive Alliance of Capital Employees sa Conpace President Renelo Laschering ang makabaton sang Service Recognition Incentive o kon SRI among permanent and casual employees sa Kapitolyo Provincial. Ginpahayag ni Laschering sang Merkules nga daw kon kahapon na nag-umpisa na sa pagproseso ang kada opisina sa Kapitolyo Provincial. Ginpahayag sini nga ginapaabot nga mahatag na ang ningal benepisyo buwas nga adlaw Bernes, Desyembre 23. Base sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., maximum nga 20,000 pesos ang ginatugutan nga SRI nga ihatag sa kwalipikado nga mga empleyado. Tigayon gid man nga sa aton sang unihang panlalawigan ang gin-endorso sa ato na lang doon nga may isang probinsya Governor Bong Lacson facilitated by our provincial administrator Attorney Reprando Pidias II ang service recognition incentive nga dugang action art based on administrative order issued by no less than the President of the Philippines. Nabatian ang tingog ni Vice President Renelo Lastiere. Sa iban nga balita lokal, ginkompirmar sa ang pamilya Rife ng mga opisyales ng Barangay 21 diri sa may syudad sa Bacolod nga nagtaliwan si punong barangay Gregorio or Felipe Gregorio Rife Jr. sa edad nga 58 anyos. Takda alas 10:30 kinasang aga Webes nga adlaw bangod sa cardiac arrest. Nagpabutyag man sang kasubo kag nagpakigbahin sang simpati ang bugos nga empleyado kag opisyales sa Barangay 21 sa nabilin nga pamilya sang punong barangay. Ginpahayag ni Roslyn Monsera, ang barangay secretary sa mga barangay, ngang pagtaliwan ni Kapitan Rife ang masakit para sa ila bangod nadulaan sila sang amay sa barangay. Ginpahayag pa sang secretary nga ginakonsideran nila si Kapitan bilang ilang savior kag pinakamaayo sa pagserbisyo. Si punong barangay Rife Jr. ang siyam katuig nagserbisyo bilang barangay kagawad kag siya man katuig bilang punong barangay sang barangay 21 sa inang ginbutang sang pumuluyo sa pwesto nagdigad nga tuig 2013. Sa katapusan nga balita lokal, nagbakal sang duga nga 6 ka ambulansya ang gobyerno provincial sang Negros Occidental para usaron sang Provincial Disaster Management Program Division o PDM-PD. Ini ang personal nga gin-inspeksyon ni Governor Bong Lacson sa tubang sang Provincial Capitol Building kaupod sanay board members Jeffrey Tobola, Andrew Montelibano, kag Provincial Administrator Attorney Rayfando Diaz II. Magluwas sa ambulansya, may saman ka unit sang road rescue nga ginbakal ang Negros Occidental. Ini nga proyekto ang suporta sa Negros Occidental Emergency 911 Rescue Operations. Nagdigad nga Oktubre 2021, may anuman ka mga specialized ambulances nga ginbakal ang probinsya para sa 911 emergency and quick response team. Ini ang ginpas station sa mga syudad sang Cadiz, syudad sang Silay, syudad sang La Carlota, Kabangkalan, kag Banwasang Valladolid. Ini nga mga ambulansya may regular nga rescue kag emergency functions kag equipment sang negative pressure air system sa pagtransport sang pasyente nga may severe cases sang COVID-19.
COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Sa mga nagaproblema dira bangod sa mataas nga blood sugar level, man-take kita mga aksyon na sang DTX 500 capsule. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Hoy Pang, to kalala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema,
Dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 15. Kagkaroon sa detalye na sang mga nagapangunang balita nasyonal. Gin-impound sang Bureau of Customs o kon BOC ang 2 ka container vans gamay unod nga Bombay o kon Onion sa may Mindanao Container Terminal Port sa may Taguluan, Misamis Oriental. Ginpay ni BOC Commissioner Yogi Filemon Ruiz ang 2 ka container vans ang may unod nga 50,000 kilos sang Bombay, balor 20 milyones pesos halin sa pungsod China, kag gin-deklarar nga bread and pastries. Nagabot ang shipment sa may Cagayan de Oro sang Desyembre 6. Ginpahayag ni Ruiz nga ang mga Bombay ang ginabaligya sa mahal nga presyo sa lokal nga merkado kag dapat hindi pagtugutan nga makasulod ang mga smuggled nga produkto bangod makaapekto ini sa ekonomiya. Una na nagbando si Marcos sa BOC nga pasangkaron ng ilang kampanya batok sa agricultural smuggling bangod apektado diri ang mga lokal nga mangunguma. Samtang ginadaso sa Senado ang 2 ka tuig ang mandatory basic military kag police training program sa tanan nga college kag technical vocational students. Ang Senate Bill number 1565 ang ginfile ni Senator Francis Tolentino. Nasad sa hagna nga ang estudyante nga mapaslawan nga makapaydalom sa training program ang hindi kwalipikado nga makagraduate. Ginpatag sang senador nga tuyo sang hagda nga mapabalo ang estudyante ayon sa kinanglanon nga human resources sa tion sang giyera, kalamidad, national man o kon lokal nga emerhensya. Suno kay Tolentino, hini ang suporta man sa law enforcement strategy sang gobyerno batok sa kriminalidad, hagiban pa nga civic obligations. Nalakip sa may exemption sa proposed bill kung physically o kung psychologically unfit varsity players sa iban pang may valid nga rason. Makabato naman sa incentives ang mga estudyante nga magsulod sa sining nga programa kag may free hospitalization sa tion nga maaksidente samtang ginapatigayon ang training. Pag-imbestigahan sang Department of Interior and Local Government o kon DLG ang ginaligar restrictive bidding process sang Bureau of Fire Protection o kon BFP sa ilang fire trucks. Ini matapos nga nag-file ang makabayan blocks sang hagna nga nagapanawagan sang investigasyon sa procurement process sang BFP nga ginaligar nagahatag sang undue advantage humalin 2018 para labang sa 2 ka mga venture entities. Ginpahag ni DLG Undersecretary for Public Safety Serafin Barreta Jr. nga patigayon na sila sa kaugalingon nilang investigasyon para may baluan ang natabo kag mayara naman sang reklamo nga ginfile sa Office of the Ombudsman. Ang reklamo ang ginfile batok sa BFP kag miyembro sang ilang Bids and Awards Committee o konbaka. Sa nibloan niya ang BFP ang sa idalom sang jurisdiksyon sang DILG. Sa pagpakigangot ni Barreto sa BFP, nagdepensa ang ahensya kay nagpahayag nga legal ang ilang proseso bangod sila ang independent procuring entity. Ginabi-abi naman sang DILG ang ginaduso nga investigasyon sa Kongreso. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:18 sa dugang pang mga balita nasyonal.
Baga pangabayang Bureau of Corrections sa BOC kay President Ferdinand Marcos Jr. nga hilwayon sa pagkapreso ang masobra 3,000 ka mga tigulang nga mga persons deprived of liberty o kon PDL sa tuyo nga badig congest ang presohan na. Ginpaing ni Bucor Acting Chief Gregorio Catapang nga mayroon sang 3,086 ka mga PDL nga nagaedad sang 65 anyos tubtob 96 anyos. Suno kay Katapang, ila karon gina-finalize ang pangabay para sa executive clemency sang presidente para sa mga tigulang nga mga PDL. Sa tion nga mapruwahan ang pangabay, ini ang pinakadamo nga tigulang nga PDL nga hilwayon sa pagkapreso. Subo nga bulan sang Disyembre, ginhilway sang gobyerno ang masobra 300 ka mga inmates sa Bucor. Samtang nagmando ang Department of National Defense sa DND sa Armed Forces of the Philippines sa AFP nga pabasgon pa ang presensya sa West Philippine Sea o WPS. Ini sa piyak sang report sang bago nga mga aktibidad sang China sa lugar. Ginpagwa sang DND ang statement na matapos ang report sang Bloomberg ngang China may bagong nga konstruksyon kag reclamation sa kapin-apat ka mga unoccupied features sa Spratlys nga amo ang Eldad Reef, Whitsun Reef, Langkiam Cay kag Sandy Cay. Suno sa DND, ang encroachment sa WPS sa reclamation ang pamahog sa seguridad sang Pag-asa Island nga kabahin sang teritoryo sang Pilipinas. Nanawagan ng DND sa China nga sundon ang existing international order kag likawan ang paghimo sang tensyon sa WPS kag South China Sea. Samtang gintawag naman sang Chinese Embassy sa Manila kag South China Sea Probing Initiative nga fake news ang report sang Bloomberg. Sa dugang pang balita nasyonal, nanguna ang isla sang Boracay, Cebu kag Palawan na bilang top destinations sa Pilipinas para sa mga balikbayan kag ila pamilya karon nga holiday season. Sunod kay JB Bernal Formelieza, ang Executive Vice President sang Philippine Travel Agencies Association, madamo sa mga OFW ang nagapili nga magbiyahe sa sining mga lugar matapos ang 2 ka tuig nga restriction bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpahag ni Formelieza nga nagdugang ang mga airlines sang flight sa Boracay subong nga simana tubtob sa masunod nga simana bangod man sa kadamuon sa mga traveler. Sunod pa sa grupo sang travel agencies, madamo ang nagapili nga magkadto sa Boracay bangod mahapos ang pagbiyahe by land kag pagpadulong man sa iban nga destinasyon kaangay sang Iloilo kag Aklan. Sa balita, sa aksyon! Sa katapusan nga balita nasyonal, nanawagan si Senator Christopher Bongo sa Philippine National Police ng DILG nga padayunon nga ipabili ng disiplina sa mga kapulisan kagiban pa nga mga law enforcement units. Ini matapos ang report nga liwat nga nagbalik ang mga ninja cop o kon police officers nga imbulbado sa illegal nga droga. Pero nagapati sigo nga mas madamo sa gihapon ang masaligan nga mga opisyal nga nagahimo sang inatrabaho nga tampad kag may integridad. Nagapati man ang senador nga masarangan sang PNP nga limpyuhan ang ila nga hanay. Nagligad nga Oktubre na dakpan si Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. sang PNP Drug Enforcement Group o kon PNPDEU si sa kabaybas operation kay nakuhaan sang 6.7 billion pesos nga balora sang shabu. Napalambot na nigo ang ining issue kay Interior Secretary Benhur Abalos kagin pasiguro siya nga dakpon ang mga opisyal nga imbolbado sa illegal nga droga. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:23. Life Extension Coffee Mix, mga ka-aksyon, ang pinakaunang ready-to-drink coffee fortified with vitamin D3. Ang Life Extension Coffee Mix para ini sa mga coffee lovers pero health conscious. Kung nagkada sa shades ang Life Extension Coffee Mix nga ating ginainom, mayroon ini siya sang 200 ayong vitamin D3 nga makabulig pabasog sa aton nga immunity. Life Extension Coffee Mix, mayroon man sang Rashi Mushroom Extract kag Mangosteen Fruit Extract nga makahatag man sang health benefits sa aton nga lawas. Batok sa mga free radicals o toxic substances.
Gani ano pang ginaulat nyo, mag-switch na kita sa Life Extension Coffee Mix. Bawat bahay kape ka na, may Life Extension Vitamin D3 ka pa. Kag syempre, hindi man pagkalimtan ng pag-inom sang Life Extension Vitamin D3, proven and tested mga kaaksyon na ang kaepektibo sang Life Extension Vitamin D3. Dako gid ang mabulig sang Life Extension Vitamin D3 para malikawan ang heart diseases kagini ang napamatudan na sa madamong clinical trials. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Action Radio, Philippine Standard Time, lasay sa 24. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw, Webes, Desyembre 22, 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio.